No? Ting iban sini gani iya banwa. Naghimo sang ila sini nga grupo-grupo ti tungod kay may mga talent man iya sa patag sang pagsaot. No? Nagdilanto, nakilala sa bilog sini nga kalibutan. Kung taniya mo sinang mga mentalidad la, kung diin kamo iya, diin ang inyo sini nga strength didto kamo tani iya banwa, i-harness ninyo kagamiton inis kayuhan. Hindi kay usikan nyo inyo sa waay kapuslanan sini nga mga buluhaton katulad sa pagtugas ang paggamo, rinambol. Oh. Tilan tawag nyo man bala? Way taman ginapangayo pero pila lamang ka mga senaryo ang posible matabo, may mabunan ka. Minor de edad ka, may mabunan ka, hindi ka madakpan. Ano matabo si mo? Palagyo ka lang nga palagyo, hasta hindi ka makita, madakpan kay butang ka to sa may balay dalayunan. Magapabili na ina sa records mo. Mahambal ka man abi nga hinulsulan mo na sa pila kadlaw. Matarong ka na, mabag-o ka na, pero bilog sininimo nga kabuhi, dalon mo na ng record nga nakaagi ikaw buno, nakaagi ikaw patay. Kag bangod sinang bad record nimo, mabudlay magpangita sang trabaho. Timano ka? Maduso ka na lang sa illegal sining nga druga? Mang-hold up ka na lang? Mangin kriminal ka na lang iya sa bilog sininimo nga kabuhi? Why ka na iya sang kayuhan sini nga mahimo? Mapinot niya po ng sitwasyon kiti laban niya ang pagpanago, paglikaw, pagpalagyo sa imo sini nga kabuhi. Ikadua, timprano ka pa nga imbulbado sa kinagamo sa mga ganggang ani. Karon na timingan ka. Nabunan ka, natiruhan ka, patay. Problema gyapon ang ibilin mo sa imo sining nga ginikanan. Kapin pagid kun pigado. Ara sang kung dalon ka sa ospital din sila makuha sa ginugasto inog bakal sa imo sining nga bulong. Inog tughong sang dugo mo. Bayad sa operasyon mo sa mga doktor. Oh. Kung bawian ka sang kabuhi, medyo less pangayuan ka man lang yung burial assistance sang ginikanan mo diri sa city government to, kay Mayor Inday Raisa Triñas o kung kay Congresswoman Jam Barunda, ilubong ka na dayon. Tapos, istorya ka na lang dayon. Oh, hindi ba? Tiway gid sang kayuhan, hindi man makwartahan, hindi man makaalsa sang sa pamilya mo sa halin sa kapigaduhon. Di nga ma-engage pagid ikaw abi nga mapamimbro pagid ikaw sa gang. Anong benepisyo sinadira? Oh? Kag mind you, saton sini nga mga kabumbo, there was a time nga nagsikat gid man ang mga gang. Simpre ano pa bing kasikatan sa mga gang kundi ang ginanggong man Oh? Pero ang kalabanan sini sa ila nagbalag-o na. Di may tsansa man sa pagbag-o. Nag-aayuhan ang ila sini nga kabuhi. Pero mas mayo iya nga way kaya kagi membro sang gang Mas nagpokus ikaw iya sa kon paano mo maalsa sa kapigaduhon ng imo sini nga pamilya? Paano mo ya mahukas ang pagbalighot sang imo sini nga tinae sa kapigaduhon? Nga mangin ayuhan man ang inyo sini nga pangabuhi? Tiyam akon mo raw sa video taw, may kita mo raw,
Siguro mga 10 plan na katuig or 11 anyos. Tidako man nga bagay kung tani na diri banwa ang mga ginikanan. Galing itindi taman mabasol ang mga ginikanan, no? Kay ti ang bilog sininilang adlaw kung nagahimakas man ti ara man sila sa trabaho or nagapangita man sila sang kinawala. Hindi na nila mahatagan sa nagakigo sining tulupangod ila makbataano kung ano nang nagaklinabo, kung anong ginapanghimo. Balang iya sining mga barkada maayo ang katuyuan o kung padulong sa kagaguhan. Ti kun hatagan gid man sa nagakigo sining pagtamod ni Mayor Inday Raisa, mas dali-dalion ta ni Mayor Inday, ma'am. Kaya ko yan nagapati ko, for example, may nabunan to. Way man gid sang madalong nga pilas, may rinambol sa ICC kagapon. Ang mga nagkalapilasan ni ukon mga anak grabyone, mangita naman ni sila sang tsimpo nga may maispatan nga kagrupo sang ila sini nga kontra, lantawa balay labo mos bato. May linampusan na hinabuyanay, bato naman ni daw. Di kon mapungga naton sa mas labing madaling nga panahon, mas mayo. Kag mariporma naton ining mga minor de edad nga niyo. 30 minutos nakaligad sa takna sining alauna. Pagbalik naton na banwa, dugang nga mga balita kag impormasyon. 58 anyos nga lalaki sa Miagaw, napatay bangod sa Mininggo, Koksimya. Kag latest update naton sa sining duha ka mga personalidad, lakip na diri ang isa iya ka opisyal sang pulis naghaboy sang botilya dito sa may distrito sang Lapos. Si Cap Asturias daw hindi iya magtubang sa duha ka mga pumuluyo niya, tapos ining pulis may nakaistorya man sini iyang barangay opisyal, punong barangay sang Rizal Lapos, tisi punong barangay Wilson Alyuna, ex-pulis man eh. Do may gimpotwas kuno to ang pulis nga niyo nga hibubunot kag kalain sang buot yang pamangkot kay sino pasya mo ni ang ugat sang pagpurabog nila to sang botilya sa makaulubog nga ilimnon. Balikan tayo ni matapos sa pila ka importante nga mga panumdum. Oras naton 31 minutos na nakaligad sa taknang alauna. Congratulations sa isa sa mga studio winners ng Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. From Poblacion, Nueva Valencia, Guimaras, nagamit din siya sa proof of purchase nga Syngenta. Si Ma'am Maria Fe Bligario, 63 years old, sang Poblacion, Nueva Valencia, Guimaras. Isipon ko, 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos. Ibakal ko sang pidsang baboy ko kag dugang nga proof of purchase. Sa aton mga kabumbo, mag-entra na kamo sa promo sang Bombo Radio kay sigurado nga kung maswertihon kamo, madaogay kamo, magkabutan kamo. Kag ginaagda ko man ang mga Guimaras na binagi sa Nueva Valencia, mag-entra man sila sa promo sang Bombo Radio kay basi sila man ay tsansa nga magdaog. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga magamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga, ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose.
Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Indi tanan nga taga sa mahapos kag gilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agud ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga Buhanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Pauline Piliora, 58 anyos galalaki nga may suspected case ang meningococemia sa Miag-Aw, ginbawian sang kabuhi. Nakahatag man ini sang concern karon sa Miag-Aw local government unit. No, kagang ila sini ang daw rural health center dugin sarado gani. Check na bala sa dugang ang mga balita kag impormasyon kaupod naman sa kay Bombo Pauline Piliora. Pau, sa report, please go ahead. Ginkumpirma sa aming Iloilo Provincial Health Office at sa WHO nga ginbawian ng Botcham nga kabuhi ng 58 anyos nga lalaki na may suspected case sang meningococemia sa Banwa sang Miag-Aw. Una diri nagpagwa sang official nga statement sang pinalukdan ng adlaw sang Sabado ang lokal na panguluhan sang Miag-Aw nga yung temporarily closed ining ilang first aid clinic nga nag-cater in siya 24 hours sang mga pasyente bangod man nga mag-isa ka individual or may individual ay pasyente nga may ara na suspected case sang meningococemia. Natugayon diri nga kon nga gin-interview si Dr. Rodney Labis, ang Chief ng Service Delivery Division sa Provincial Health Office. Kag iya diri pahayag na una nga nagbatsyag sang sintomas ining 58 anyos sang Hulyo 30 kung sa diin nga ginhilanat ini sa Bombochang kag sang Agosto 2 nagdevelop ang iyaning pagkalain sa pabatsyag do medyo like symptoms in siya, and then may nag-develop nga reddish to purplish nga rashes sa iyang pangit. Ang budlay diri ko ginag-bleeding na ini siya kay ang rashes Bombocham do nag-aara gid mismo sa dalom sang panit kado nagalabot sa iyang magagmay nga ugat kag gindaya o kun gilayon ini siya gindala sa may clinic, and later on or private clinic gilayon gindala man ini siya sa isa ka primary care facility. Gin-transfer dayon gamit ang transport vehicle sa Municipal Disaster Reduction Management sa Miag-Aw sa isa ka district hospital. Kag bangod man sa itsura dito sa iyang rashes dito suspetsahan ini nga may kaso sa meningococemia kay amo ni siya ang nakapasar kumbaga sa case definition sa Department of Health. Pero sir na-consider siya nga isa ka bangod sa symptoms sa rashes nga kung makita mo na kuno diri kay Dr. Labis nagapatimaan nga may meningococemia ining pasyente Bombocham gin-manage kag gin-implement gilayon sa hospital ang infection prevention control measures agud protektahan man ang staff. Apang kahapon nga adlaw kaagahon ini siya Bombocham ginbawian sang kabuhi ining 58 anyos nga lalaki. And bangod man ang meningococemia considered or base sa guidelines ng Department of Health, isa ini siya ka-dangerous o serious communicable disease. Gilayon ini siya or ang rekomendasyon ide kung magtaliwan immediate burial o kung gilayon ginlubong. So ining individual Bombocham gilayon man ini siya ginlubong pagkatapos dito nga ginbawian sa kabuhi Agosto 3 man kahapon nga adlaw. Ang local government unit sa Miag-Aw nagpatuman na sa precautionary measure kag nagpatigayon sa contact tracing kag naghatag sang prophylaxis antibiotic sa mga kutob na close contact
sining individual. Ang first aid clinic amo to temporarily din close ini siya until kahapon nga adlaw, and then for disinfection ini siya, and subong operational na ining 24 hours nga first aid clinic sang rural health unit sang Banwa sang Miag-Aw. Wala pa sang datos kung paano na-acquire sang ining individual ang meningococcinia, kay ang base lang sa ilang mga information gathered. Pero duwang padayon pang investigasyon kung diin ato siya nagkadto kag apang kay nagastay na lang ini siya kuno babotsam sa iyang balay, wala man sang ubra in 58 anyos, pero ang meningococcinia in iyang mode of transmission is through respiratory droplets. So kung mag-ubo ka dira, magatsing ka, kung may nagagwa din naman dira taralabog nang dapat siya sa atong mga tagpalamati nga laway mo, mahimo ikaw maka-acquire sang meningococcinia. So that time ani may rashes na to ang amo na nga individual, fatal na iniinabat siya bangod ako baga naga-ut na bala sa imo nga ugat, magagmay dara nga ugat ining mga rashes bambotsam. So kadamaan sang may kaso, may ara gyud man mga suspected cases, treatable man siya as long as dito pabala, wala pa bala complications din. Pero kadamaan sa may kaso, nakapatay bangod din na-infect niya mismo ang utok. Hindi na siya parehas sa COVID, sa mpox nga isa ka virus, area isa ini siya kay bacterial infection ini siya bambotsam. That's why kung mga chingka, mag-ubo ka, mahimo ikaw nga makalaton sa imo man isig ka pareho kung malapit hanay ka mo ini siya. So ang iya gin-infect din ni is ang dugo kag imo nga utok bambotsam. So ang suspected nga considered suspected case pa lang ini siya suno diri sa Iloilo Provincial Health Office bangod sa nakabase iniya sa clinical signs. So susubong nag-collect na to sila sang specimen, kumbaga nakakuha na sila sang dugo kagin sumiter dito sa may Manila. Usually mahulat pa diri sang within 5 to 10 days or 2 weeks pa ini siya. Pwede madamo man dito sa mga specimens nang gina-run through man dito sa bahin sa Manila. Kaya wala ka diriya sang mga laboratory testings diri sa may bahin man sang probinsya sa Iloilo, specifically diri man sa aton. So ginahulat-hulat ta depende sa urgency man diri, pero ginahulat man gid nga base mga 5 to 10 days or within 2 weeks kung wala ton gid ang proseso bambotsam. So dasig ini ma-acquire ang meningococcinia kung mahina ba lang imo nga immune system, nga for example gainom ikaw sang bulong and muna nagapahina bala sa imo nga immune system kag may mga underlying kanadaan nga balatian bambotsam. So mabati bala naton kabahin dira si Dr. Rodney Labis, ang Chief ng Service Delivery Division ng Iloilo Provincial Health Office. Nakabaton kita sang report din sa hospital nga gindalan sa pasyente at the same time sa Miag-Aw primary care facility nga nakahandle sang pasyente nga ginasuspitsahan nga may meningococcinia. So ang pasyente naton isa 58-year-old male halin sa Banwa sang Miag-Aw kag ini nag-umpisa batsyag sang sintomas sang July 30 kung sa din siya naghilanat kag sang August 2 nagsigi sintomas ang hilanat kag nag-start na siya develop sang purpuric nga rash or naga-reddish to purplish nga rash dalom sang panit niya kag iban pa nga sintomas. Rason nga gindala siya sa isa ka clinic kag eventually sa first aid clinic sa Miag-Aw Primary Care Facility kag gin-refer man dayon sa isa ka district hospital. So dito pag-abot sa district hospital nasuspitsahan na tungod sa itsura sang rashes niya, nasuspitsahan kag nakapasa siya sa case definition ng Department of Health nga sang meningococcinia suspect nga case naton. That's why ang pasyente gin-manage kag gin-implement na dayon sa hospital ang infection prevention control measures nila kag iban pa nga precautionary measures para maprotektahan ang staff nila kontra sa balatian. However, despite the management, ang pasyente napatay ini sang August 3 sang kagahon kag tungod nga ang meningococcinia isa ka dangerous communicable disease based sa Department of Health nga guidelines. Ang pasyente ginrekomenda nga for immediate nga burial kung sa din nga kahapon nalubong na ang pasyente. And also sa aton nga public health measures, ang Miag-Aw LGU nag-initiate naman sang contact tracing kag prophylaxis sa mga kutob ka na close contact sa pasyente halin sa health facilities sa households nila dito kag startan sang prophylaxis ng antibiotic para hopefully ma-prevent ang pag-develop sang meningococcinia nga balatian sa ila if in case nga na-expose sila sa pasyente. And also
as a precautionary measure man ang miagaw nga first aid clinic kung sa din nag-operate ni siya initially 24/7 gin temporarily nga gin close ini siya sang Saturday kag hapon for disinfection kag today nagbalik na ang ilang operations na. Sir, paano yun na-acquire? Sa subong tuod nga kulang paton dato sa investigation naton, wala pa kita sang concrete nga data kung paano niya nakuha or kung kay sino siya nakuha or paano siya nalatnan. Pero sa meningococcemia nga balatian, ang mode of transmission sini isa through respiratory droplets man. So mga maghambal kita mga mag-ubo, nag-shed kita sang kagaw kag possibly mahaklo sang iban kag ang iban nagasintomas pero ang iban nga nagasintomas naga-cause ang balatian nga meningococcemia. Fatal din siya no. That's why no ginaturing ko sa Department of Health bilang dangerous nga communicable disease or makalalaton nga balatian and kalabanan sa pasyente hindi sila madala gilayon sa hospital or matagaan sang nagkatigo nga pagbulong. Kadaman sila nagakapatay tungod nga apartment sang sintomas naton is gina-infect man ang utok kag ang pasyente. Aside sa dugo, sa utok gina-infect niya man. Ang itsura sang rashes niya na is daw naga-dark red to purplish nga color sa dalom sang panit kung sa din ang mga gagmay naton ugat dira sa dalom sang panit naga-dugo siya. Rason nga maski tumuko naton siya way siya nagadula. So amo nang mga clinical signs niya nga naga-guide sa aton nga mga doctors nga nagtudlo nga suspected meningococcemia ang patient. Although again, ang term naton suspected case pa lang tuod nga base pa lang sa clinical signs and symptoms kag history sang pasyente. So nag-collect na sila sang specimen nga ginpadala sa Manila man for confirmatory testing kag dito may balawan kung tuod gid man balang ang cause ang nabatsagan sa pasyente naton is meningococcemia or caused by other diseases pa. Pero ang pasyente naton mas madasig siya magkakuha sang sintomas kung may mga underlying siya nga mga medical condition, nubo ang immune system or may mga bulong nga tumar nga nagapanubo sang immune system nila. Pero sa case naton diri nag-start siya sintomas July 30 and then napatay siya August 3. So that is about 5 days kag umpisa pagbalatian niya napatay siya dayon. Naka-initial contact tracing ang aton nga primary care facility sa Miagao. However, ang napasa lang sa aton initially nga close contacts nga na-identify na nila naglambot. Ang dira pa lang sa facilities pa lang nila mismo. Nakalambot sa Pulo ang close contact halin sa isa ka private clinic sa Miagao First Aid Clinic kag sa MDRM personnel Manila nga nag-transport man sa pasyente. So naglambot din sa Pulo pagtanan din sila natagaan sa antibiotic prophylaxis kag upon monitoring so far wala sa ila sa may nagsintomas. Once nga makabaton sila sa ma-expose sila sa pasyente no in as much as 1 to 3 days possible makagawa na sila sang symptoms man pero makaka-start sila develop sang hilanat pagpalanakit sang lawas kag sa case ng pasyente nato nag-chills kini siya tungod sa fever niya kag nagasakit iyang kilid pero iba nagasuka kag amo na pinakapalanakit sang lawas pero samtang naga-progress ko hindi makabaton gilayon sang bulong dili na magawa ang iban sila sintomas like ang pag-develop sang rashes nga once makita ni sang aton nga mga doctors ma-identify nila dayon possible meningococcemia gid ni tungod sa characteristics niya and of course no ang tungod ginatake niya ning dugo naton so ma-cause man sang bleeding and ang iba nagkakadto man sa utok naton nga ma-cause ang meningitis pero this is an emergency case man so that's why nga once may ma-identify ini aside sa initial nga management dapat mandalagit sila sa hospital mismo para ma-startan sang bulong, ma-monitor and of course ma-make sure nga ang pasyente maproteksyonan sa mga naglain-lain na komplikasyon sa dalasang balatian. One more chance si Dr. Rodney Zabis ang Chief ng Service Delivery Division sa Iloilo Provincial Health Office. So atong pulo na-contact trace or na-contact mismo sa individual na ginbalian sa kabuhi nga may ara sang kaso or suspected case sang meningococcemia is ang kasalamuha niya sa may bahin sang private clinic sa first aid clinic anom sa nagtransport pagid mismo sa transport vehicle kag gina-trace po dito ang hospital. Ang atong na-contact niya is ginhataga na sa prophylaxis sining lokal yung panguluhan or local government rural health unit sa Banuaman sa Miagao kag ginpatiner anay sa ila sulod sang tuluyan sa 24 ka oras pero wala na sila nagpakita sang sintomas bombocham pero padayon sa gihapon ang investigation on the side sa bahin sa Iloilo Provincial Health Office ara sila sa technicalities and ang nagapanguna gid diri sa intervention and
sa precautionary measures man ang ginaobra gid mismo is ang local government unit na sa Banwa sa Miagao, Bombacham. So maglabot siya 1 to 3 days ang kung example may exposure ka na sa bacteria sa meningococcinia is magwa na dara ang sintomas, Bombacham, if ever nga naka-acquire ikaw. Bombacham. Go ahead. So, amo na apa dayon pasagi hapon diri ang investigation, although nga makahambal kuno nga wala man gina-require bala nga magsuksok sa face mask sa bilog dito Banwa sa Miagao. Ang ila lang gid mong is concern atong mga na direct contact mismo sining na may ara sa bacterial infection sa meningococcinia ining 58 years old, Bombacham. O tiano ni sila gin pang isolate ng daan or under observation lang dira lang natinir sila sulod Palimalay? Within 24 hours of contact, dito sila nagtunero sa ilang puloy-an. Magluwas na ginatagal sila sa prophylaxis, Bombacham. Alright. Sige. Ini si Bombo Pauli Dimitilio Piliora. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Pauline Piliora sa imong sining follow-up report. Ginaibalo pa karon kung sa diin nakuha sining 58 anyos nga lalaki kay way man siya sang travel history. Ining balatian, makamamatay nga balatian kung hindi pa mahatagan sa ningigo itulupangod mas temprano pa magaresulta ini sa pagkapatay sang tawo nga nagasuffer sining balatian. Sa aton sining mga kabumbot isama na ni karon sa mga palamangkutan na kung diin niya nakuha kag kung may nalatdan bala ini siya kag kung may nalatdan man ang unang step diri sang provincial health office or sa bahin na bisang Miagao Municipal Health Office hatagan sang prophylaxis sang bulong ang mga tawo nga close contact niya. 50 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balita ni Bombo Jomar Villa. Damo gani nagapamangkot subong laban-laban guro kung makita ni Police General Nicolas Torre III. Pati ni siya mamangkot man nga naghaboy ang isa iya ka-opisyal sang pulis sang Butillas Dalan. Kagyara pa siya sa makahulubog ng Ilimnon. Ang butilya nga ginhaboy, butilya man sa makahulubog sining Ilimnon. Nga ang nangin aktwasyon sang isa ni nga daw kasubong ginatarget ya ang closed circuit television sa barangay Punong Lapos. Sa aton sining mga kabumbo, barangay Punong Lapos. Ang barangay ni Punong Barangay Arnel Asturias. Way payagana si Kap nga magpakikistorya subong sila kay do naglain gito hindi nga daw naglain gid yang buot ni punong barangay Arnel Asturias kag ining pulis nakasumiter kuno kay punong barangay Wilson Aliunao sang iya sining hibubunot. Follow up report ni Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, please go ahead. Wala pa subong sa plano nga magpakingistorya si Pro Barangay Arnel Asturias ang ABC President sa distrito sa Lapos sa duha sining mga pumuluyo nga nakita sa closed circuit television nga nagpanghaboy sang botelya. Ako sa dinti isa to sa gintarget amo ang closed circuit television abang mutsamplakip man ang isa sining police personnel So matandaan ang ining mga individual nga involved sinidi Sanday alias Paok ngati areas sa Punong Lapos. Mobile ka Bombo Jomar, Pundo Anay Abeliog ko, Philippine Standard Time 51 minutos nakaligad sa takna sining launa. Standby plastar mayo Bombo Jomar para dire-direkta nga aton sining pagplastar sa imo sining balita. Galaing ito nga daan buot ni punong barangay Arnel Asturias ang nagamo niyang minaoy nga klase isang galawan sa aton sini nga mga kabumbuay maninug bato to ang closed circuit television nga mong targeton nyo to. Balikan tas Bombo Jomar, please come back.
So itong na-mention nato ang sinamon si alias Takloy kag si alias Paok para taga-area karon sang Punong Lapos kag ang isa ni ka police personnel nga sa area karon sang Barangay Rizal Lapos Sur, Bumuchamp, no? So based diri sa kay Puro Barangay Estorias, ginalat nila ni karon ang advice nga sining abogado kung ano ang mahimo sining lihok, no, kung balati mag-accept siya sa pasaylo kay may mga information nga do gusto kuno magpangayo sa pasaylo sining duha ka mga individual nga nagpanghaboy sang botilya ti suno kay Kapastorias. Hindi lang nga subong, no, kay do galain pa kuno nga sining buot, no, sa sining duha sining ka mga individual kay tido hindi kuno siya makapati nga ti tanan sining bulig nga ginaayo nila ginahatag man sa barangay kung may mga kinanglanon da ginatinguan man nga mabuligan ni kapitan pero ti sa sining aktwasyon kuno suno kay Kapastorias daw na dismaya siya amo na nga ti sa subong daw naglain gid ang iya sining buot Bumuchamp kag isa to sa kani, no, after this ang agin panghaboy to nilang botelya sa may Changi. Sila nagpatigayon sa drinking session. After sila doon nagkadto pa kunong isa ni sa barangay gym kag nagsinggit, no, nga do hindi kuno peaceful ang barangay. Bumuchamp moto nga do na dismaya pagid, no, si punong barangay Asturias. Ang isa ni nga pagkilala niya nga manghod sang isa ni ka individual manghod ni Pakloy abo ni si Paok do mo okay kuno ni, no, kay hindi man siya masami ni gatiner kay sa molo man ni gatiner ang ining si Pakloy mo ning magulang do mo ni kuno gidalantal nga ti kon makainom lang sa nawayon kag ti do sursin o man kuno kon makainom sa makulubong sining ilimnon drunken master gali magutod ni drunken master gali ni ati abo na kay base sa pag propangkot ati abo nang ila sining kaligawan man abi kon makatapos trabaho kay do nagabulante ni sila sa mga protas Bumuchamp. Do may plano man si Kap pero di na kuno subong kay pataw-tawon lang anay ang ining natabo sini. Bla mo si Kap Arnel ni may mahubok man nga balatyagon. Pero kung once nga mag lain ang buot sini sa imo, kaya tsakto man ang punto ni Kap Arnel mo. Kung may mga bululigan, gabulig man da, kung ano mga sistema para sa kayuhan sa barangay, ara man siya, tapos gulpiyada lang niya, mabusar. Tino hindi man insakto. Amo gani, amo tong dismayan niya, no, akto ining duha, ang ada pasubong at may kakig man sila kaysa to tigin target ang CCTV kag ang lugar naging habuyan to sa botelya although nga sakop pa ni sang Rizal Lapos Sur lapit sa boundary, no, sang barangay Punong Lapos kay ti alagyan nila gali na, no, pagwa kag pasulod sa barangay Bumuchamp kon agati mga tumuloyo ni Kapta dalagar labay tido ka ano ni, no, do ka delikado, no, sa ila sining seguridad ti may nakita to kagahon sang isa ka sweeper ang ini mga buka sining botelya kag in-report gilayon sa barangay official Bumuchamp. Sa pulis naman involved sini karon ti abo ni sigapon nagapanindugan sikap nga na dismaya, no, sa sining aktwasyon sini imbes kung tadi ti maka-maintain sa pisinorde do sa panikuno ang inihemplo sa sining duha, no, kag do kasubong ang tigin tolerate ang ining akto, no, nga hindi mayo sa nasambit sa karon nga lugar. Aribla si Punong Barangay Arnel Asturias sa may interview sa Bombo Radio. So far gi-refer ko na sa akon sa nga lawyer, no. Kung anong legal nga himuon sa sining duhang upod nga nag-abusar. Kay kung sabahin sining member iya sa PNP
So, bahala na si General Ibay kay nagtawag mas General Ibay sa ako nga naghambal nga don't worry, sabi niya, paimbestigahan ko to at ako bahala sa kanya. Then, kung ano man ang advice ang akong lawyer, kung bala dapat pasakaan pagid ni siya ang pulis sa Napolcom or sa ombudsman, sundon ko ang advice ng lawyer ko. But ining duha, so ginahulat ko ba ng advice ang akong lawyer ko nang mahimo. Kay so far ginpa blatter ko na, ginpa record ko na sa may Lapusor, no? Kay ang area nga natabuan sa may Lapusor. So tanan ginatipo nato ng tanan nga mga ebidensya, documents and other kinahanglanon to support sang mahimo nga reklamo nga i-prepare sang aton sini nga lawyer just in case kung mag-abot ng tiempo. Okay. Way kat plano nga ipatawag sa barangay ning duha? So far daw hindi pa ko, way pa ko sang mudo. Kag daw medyo hindi pa ko mag-dakan nga mag-atubang sa ila kay daw hindi ko bala magpating muna ilahimon. Nga kung sa diin kung may mga problema sila, gapalapit sila, ginabuligan mo man, no? Kung may mga benepisyo nga inugatag ang barangay, gapakitlooy man, nga ginatagaan mo man. Kagkaroon daw hindi ko bala nabaton nga daw amo na yung himuon nila. Nga magyaw-yawan pa siya magsagad sa singgitan sa cover gym, nga wala ko pulos ang barangay, mga barangay official, hindi ko peaceful ang barangay. Itis lang ko anong balasihan niya magambal sa sino gambal sa na duwas lang? Hindi, ang inang si alias Pablo. Na muna. Kay sobra kahubog. Daw may nakita ko gani sa video, may isa ka bata nga nagpalapit siya, nga nagsaway siya, pero amo magyapon sige ang iya sini iskandalo. Anong pakilala mo ni Cap diri sa ila bilang duha nga nitong barangay? Ang manghod nga si Paok, hindi ako masyado familiar sa iya, kay daw hindi na siya masami nga nagatiner diri do sa molo na siya nagatiner, no? But ining isa iya si a certain Pakloy ini siya ang dirigid, no? Kag kung sa bagay kung ako mo tanaw, hindi pa ko official sa barangay alin sang una. May mga bagay na kung kaisa nga daw sa lawayon bala nga kung makainom gani sila mo kung daw sino nga mga maisog, nga daw tigas, nga daw daw mga untouchable. Pero kung hindi gani man makainom, tsuran la daw mumuy. No, nga daw hindi gani maghambal. Hindi ko kasaho. Kag daw naglain lang ang buot ko bala. Why man sila record nga daw kagi kay blatter mo day gin sumon or no? Kaya ang masami diri ang ginahimo sa akon kung may mga problema na tanan nga kung ano mga reklamo, ginapatawag ko na. Ginalaygayan ko na kaginahambalan nga kita mismo nga pumuluyo, magbinuligay kita. Ang gusto ko nga apresyahon kita sa iban nga barangay nga aton barangay Malinong kag hindi kahaladlukan. Ngun magsulod ang hindi taga diri nga barangay. Unlike sang unang medyo may katahap ang tao magsulod, but sa karon medyo libre na gid sila iya kagapin pati bangod sa ginamintinar naton maayong barangay masanag, no? Kag wala kag ang pumuluyo diriya hindi man sa pambog daw may kag nagakooperar gid bala. Wala siling mag-amuni kay ginapatawag naton sinati siling ko kung mag-amo kamo sinong pierde ako hindi kamo gyapon matabuon chimpos ling ko palapit kamo gyapon sa akon mga bulig di paano ta kamo buligan kung nag-aabuso kamo no nang mapos ang balan di ba pananglitan ka pamati ning duha kumuloyo mo nung masarang mong plabot. Kung nagaplano man sila kuno nga magpalapit sa akon nga magpangayo kuno pasensya. Pero hindi lang anay subong. Hindi lang anay subong, no? Pataw-tawon tanay kay gina-istorya ko pang abogado subong. Kung ano man advice sa abogado, that's the time nga kung batunon ko ang pagpalapit nila sa Sa pulis may mensahe ka? Iyan na iya diretso, no? Kung ano man yang iya imuon, but tani ako lang ginapangayo bala daw hindi ko ya mabaton nga ang tawo nga maghimo sang ehemplo nga magbintinar sang kalinong kagatawhay sa isa ka lugar amo pa yan nagasugod sang sinabad ka ginamo. Hindi na iya prinsipyo sa isa ka pulis, hindi na obligasyon sa isa ka pulis, no? Kay masami nga ginahambal sa aton hepe sang kapulisan nga pulis is to ila obligasyon na una is to maintain peace and order, hindi nga maghimo sa kamusugod sa katuntuan or kasabadan or kaguluhan sa isa ka lugar. So kabay patani kung nagapamati siya, buksan niyang iyas ni panghuna-una, hindi siya magpadala-dala sa kung ano man nga mga karga, instigar sa iban nga daw hindi man guys sa ano nga mga tao, diretso siya sa professional. Be professional ang ako lang yung mambal sa iyo. Sige.
si punong barangay. By the way, Arnel Bombo Torres, Jomar, sa closed circuit television ni ang kopya sini din na di ang pulis, sino na dispaok, sino na dispakloy? ang confirm sini ang ining mag-utod amo ni ang ining nakakalo nga do naka-jersey kag ang nakaputi. Bombotsam. So mag-utod amo na ang mag-utod amo na ang nakakalo puti kag ang nakaputi bayo. Ang pulis na patungan. Napatungan. Yes. Kung amo, si pulis payagali ang una haboy sang butilya. Oh. Amo tambal ni Kapto ginsunod sa kuno kaduha. Bombotsam do tido siya ang do nang inihemplo galing ti abo to ang natabo nga ginhaboy tong butilya. Ti ano may kainit ni si Pulisaw sa barangay da? Sino na initan niya dira sa barangay? Ang siminto? Sino? Si Cap Estoria? Sino kontraya? Sinong kay sino siya may bubunot? Amo pa nang hindi pa klaro subog kay attempt kita nag-try kita to ma-reach out man ang balay sa Ratungdan. Pero close ini siya. Bombotsam lakip man ang duha sini ka individual. Nga si alias Paokag, si alias Pakloy. Sa nasabit sini karon niya nga barangay. So gin pakigangutan naton diri si puno barangay Wilson Alyona sang Rizal Pusor kay tigin confirm diri ni Kap. Ang tiyanggi nga ginaibna nila sakop na sang Rizal Pusor. Bombotsam tapos ang lugar naman kung puloyan sa duhaniti sa may punong lapos kag ang iya sang pulis nga lugar sakop niya sang punong lapos no suno kay Kapwelson. Pero ang ining PNP personnel dubotante pa kuno ni Kapwelson dira sa may Rizal Pusor abo na nga tikod makita ay kuno stand cup gabog na nice lang duha. Medyo double time biki overtime na ta Bombo Jomar. Anong plastada be? Sige be dayon. Aliog ko kay do lang alam ni Jimpot In short, naka-mention ikunong police personnel dumay isa kuno siya kag ginasuspitsohan sa barangay Punong Lapos. Ano daw nagahingabot sa iya? Kay diri sa assign sa una sa Region 6. Tapos gin-relieve sa kaginhaboy sa may Negros Island region. Ti ang na-mention sinidi, nga doon may nagapasidihot git kuno nga ti assign sa dito. Bombotsam ti sa region, way makuno sa record mo, amo nang gin-mentionalya kay Kapwelson. Bombotsam ti ang palbukutanon karon kung sino ning individual kay duay niya man nagin-mention kung sino ni ang individual nga doon nagapasidihot karon sa may Rizal akon sa may Punong Lapos nga assign dito sa Negros Island region. Kati ko lang tabon drigit sa gali mo gatiner kapuli-puli la sa dikon may time siya amo to nakauli sa di kakag nakaistorya siya sini nga mga abyan Bombotsam. Sa replano ang kabahin sa pahayag ni Puro Barangay Wilson Alyona sa Rizal Pusor. Sa paglantaw ko, ang Iya Tianggi is na boundary na bilong sa Lapusur. So ang balay separate ya? Pero ang ilabalay niya sa sulod. Okay. Iyan niya sang Barangay Punong. Anong pagkilala mo ni Kap kay kay police personnel do lieutenant na Nigli Subong? Si Ed Alin Rodrigo sa akong pagabaluya, mayon niya mga background nila pamilya. Except nga ang sa ito kamanghod nga na patay. Amuti ang may record nga medyo plainom kag may bisyo. Okay. Pero si Alin niya way kuya kabalo kay ang sa pagkabalo kuya mayon niya nga mga iyag ni kanan niya. Utod niya ara sa City Hall dako posisyon da kag siya opisyal na subong. Si Alin.
Bali ano man kayong lugar abi nami man tani lang tawod nga ti nagabinugnуhanay kamo na nagalustroyanay kay do natuon sa boundary. Do diri siya ga ano sa inyo, diri siya ga boto. Butante nyo. Bomo Jomar, ang mga Rodrigo, dili sila ga registered voter, registered din sila sa Rizal Apus Sur. Dili na sila ga buluto. Pero ilang balaya, iya sang separate sa nalocate sa Barangay Puno. Anong reaksyon mo Kap sang nakita mo ning video nga nagaboy ka botilya to? Ano lutuga lang sa ano ni sa natabo nga kamatayon sa utod niya, ano? Ti kung nakita ko man sa video, ti hindi man ta ka hambal kay nakainom. So siya nakita ta nagpaligid, kita ko yagin paligid yang botilya. Same time pagdason ang si alias Pauk amo nagaboy sa pader. Dason si Pakloy naghaboy sa CCTV. Ati ang duwa niya ka magutod niya sa lawayo naging diya sa Barangay Puno niya. Pero kay Ed Nedo nakibot ka man sa nakita mo to? Ati oo, balang ko yaya formal yung police officer niya. Ti galing ti basi kung may problema kag nakainom ti hindi naman niya maisip ang iya pinsar kung din pangunahan niya haboy. So, tiyan na yung slabton sa iya problema. Okay. Doon na kastaryan na ipagmugalay ni Kap, no? Ni Ed nga ni? Oo. Mga kay Kapon, nag-convention kami sa Boracay, mga kapitan. Before nagkadto sa barangay, kay ang iya Tianggi na nabiktima sang kinawatan. Ang iyang nga Tianggi ginbungkal sa mga kabataan guro kay kagahon niya na discovered kag nagkadtuto siya sa barangay kag ginpa-check sa CCTV pero hindi gid makaptured sa amon CCTV. Mo to nga istoryanay kami kun kuan ko siya condolence ko siya parte sa utod niya nga napatay kag ang ginistorya kung di na siya scientist nga June 7 ako daw DNR nga dito na ko tapok nga tiway tamay mo siya nga tuway tamay mo kung din tayo hiyaboy sang higher ka man maubite ya kay ti amo niya ang kwan sa polis mo. Ano kunong rason Kap? Raminson siya? Ang rason niya ti sunod sa iya daw may ginasuspitsahan sa tao, puti hindi man niya confirm nga ginhingabot siya. Si Punong Barangay Wilson Alyona sa Rizal Apusor, Bumucham. All right. It is Bumbujo Marconsumo Villa para sa number 1 source of news and information, Basta Radio. Bumbo. Salamat kid Bombo Jomar Villa. Anon mo na kay nahimo na ni Sir. Sabto niya lang galing kung ano man ang mga complaints dira ni Punong Barangay Arnel Asturias sa aton sini nga mga kabumbo kag ti hindi dapat nga mag-amo sini dalis ka gina-expectar naton nga magpamuno sa hindi mayong nga buluhaton katulad ng ilang abi iya sa paghaboy sang botilya paligid sang botilya isang pulis sa aton sini nga mga kauturan kiti paano ka na respetaron karon sang ginapangalagaran mo kung ikaw mismo nagahimo sa mga bagay nga magapadula sa pagrespetar sa imo sang tawo. Tiya mo lang na problema naman para kay Lieutenant Rodrigo. Basi pamalang ayuan nyo lang si Punong Barangay Arnel Asturias nga pasinsyahon kamo ano abi kiti problemado kag kun ano man dira pero ti sa liwata hindi na dapat masulit nga may mga kasubong pa sini. No lapaw naging ko sa latin pero dali lang kay may winner kita, may special winner kita. Ara Bumbo o Meli og kwabe sa aton sini makabumboy nga gawon ta na lang ni. Diri man sa aton sini nga pagpangalagan maklaim sa iya sini nga premyo. Ang premyo sa aton sini nga special draw winner
500 pesos nga cash plus sining radyo. Ano na sila, ati sige Anyway, karon lang siguro sa kay Tita Regine, diri ko makaingagaw man. Standby na kamo sa kahapon lamang programa, sunod na in a while. Inisibong siya, mablang cover, gabilin sa imo, sang mananay nga hapon, may God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng pagi-agod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for August 3 to 9, 2025. Not being able to perform due to bad weather last July 5, ang Valhalla Band is overcharged with enthusiasm nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical show sa Concert at the Plaza. Mangininyo sa August 9, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ay gaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa August 10, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2025. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masami ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha,
I-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagka-responsable ang pagkuha sa nga insurance agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini? The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Ang pagpractice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot ibayaw ang kamot agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo
radio sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yari. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon, good sa inyo tanan mga kabombo. Welcome sa kahapon lamang program. Lunes na naman kita. Kumusta man ang inyong weekend? Anong inyong pang ubra? Diin ka mo naglagaw? Pila ka istorya ang inyong nahimo para diri sa kahapon lamang program. I hope nga na-include gid ang KLP sa inyong mga activities this weekend kag siguro gid because bawsan tambak ng mga letters ang aton nga nabaton diri. Salamat gid sa napadulong sini sang mga istorya para sa kahapon lamang program. Pang-amat-amaton ta ini. Thank you gid sa mga letter senders naton kag thank you man sa mga manugsulat diri sa KLP. Paki-email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede mang isulat ang inyong mga kasaysayan kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. 2:23 ang aton nga oras right after our song. Mag-award kita sa ang aton nga special draw winner diri sa aton nga promo Swerte sa Palengke 2025 promo. Arin diri ang aton nga winner, bago ginahakos niya na ang iya nga cash prize. I-award ta na sa iya. So, diligid lamang madugay. For the meantime, I'd like to welcome everyone diri sa kahapon lamang program with a song from Jeremy Orgason, MU. This is Tita Regine. Welcome sa KLP. Araw-araw ka-text kita, minu-minuto chinachat mo pa. Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit hindi pa rin tayo? Araw-araw kasabay mong kumain, madalas hinahatid mo ba ko sa amin? Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit? Bakit ba naghihintay? Bakit ba hindi mapalagay? MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isa na bang umiibig? Umasa palagi na lang. Bakit ba nagsiselos pag may kasama kang iba? Bakit ba nag-aalalang makakita ka ng mas maganda? Bakit ba kasi di mo paligawan? Dun din naman ang patutunguhan. Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit? Bakit ba naghihintay? Bakit ba hindi mapalagay? MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isa na bang umiibig? Umasa palagi na lang. MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isa na bang umiibig? Umasa palagi na lang. Di kita pwedeng sumbatan. Wala akong karapatan. Umuuwi ng luhaan at sugatan, pero maghihintay pa rin.
Jeremy Orgasan, palagi na lang. Ano ba yan? 27 minutes after 2 o'clock, mga kabombo, ang atong nga oras. And ready na ang atong diri nga winner mag-receive sang iyang nga premyo. Narito na ang isa sa mga winners ng brand new limited edition Bombo Radio AM/FM transistor radio with emergency LED light, rechargeable, portable, hindi nakapako sa isang stasyon lang sa araw-araw na special draw ng Swerte sa Palengke. Yes, ari na diri ang aton nga special draw winner. Congratulations sa aton nga winner. Ang iyang proof of purchase is Birch 345, 44 years old, from Barangay Navais, Mandurriao, Iloilo City. Ang aton nga winner, si Nelia T. Bautista. Good afternoon, gid sa imo, Ma'am Nelia. Good afternoon man, Tita Regine. Kanami, gid sa imo nga smile. Kag-ara na ginakaptan mo ng imo nga cash prize. Isipon naton ang imo nga nabaton nga cash prize. Ay, ako nga nabaton nga cash prize, 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. Congratulations gid sa imo. Anong imo nga plano para sa imo nga premyo? Ibakal ko ni kasobre. Okay, so good luck because madamo nga mga entries pagid ang imo nga plano nga ihulog dire, correct? Oo. Sige. And hindi lang ina ang imo nga madala pa uli kundi may ara ka pa sa special edition nga transistor radio with LED light. Ara na sa imo nga mga kamot, abit testingan naton kung nagagana ina. Aha, nagasiga ang duha ka flashlight. Ang monitor wala na kalak, no? Sa isa lang ka radio station, abilis-uliso anan. Okay. So that means, no, you have the freedom. Kundiin mo luyag nga mamati. But of course, ang choice gid ni Ma'am is always Bombo. Kon sa AM and Star FM, kon sa music. So, ano ang imo nga mahambal sa imo nga pagkadaog? Aga pa salamat gid ako sang dako kay nagtawag ako sang radyo kag cash prize sa promo sang Bombo Radio kag Star FM. Madamo gid nga salamat. Madamo man nga salamat sa imo nga pagka-join sa aton nga promo. Good luck sa imo pagid nga iban nga mga promos. May ara pa kita, no? Nga mga weekly draws again, of course, ang aton ginapaabot nga grand draw. Salamat gid sa imo, Basta Radyo. Bombo. Star FM. It's all for you. Our winner, mga kabombo, si Ma'am Nelia Bautista. It is now 30 minutes after 2 o'clock. Kagdiretso na kita sa pagbasa sa aton nga mga kasaysayan para sa sininga hapon. Diri sa KLP. Here's a story requested for today, August 4, Lunes, from Mr. Survivors ng Southern Iloilo. Dear Tita Regine. Maayong hapon gid sa imo, Tita Reg. Kay subong man sa tanan nga mga maukod nga matag palamati sa imong mga programa. Hello sa tanan nga mga mapisan nga mga tagsulat sa sininga program. Sa kanday Lola Amparing, kanday student ma'am, Ma'am Inbi, Lolo Dencio, Ma'am Mia, Jesusa, Ningne, Nanay Flor, Lolo G, Lola Rose, Aguila, sa Sri Lanka, Lavender Ma'am. Kag sa gwapahon ko nga iyay, si Miss G. Aha! Actually, lagi ko bala nag-expect, tita, nga i-mention ako ni Miss G sa previous letter niya nga imo ginbasa. Nalipay gid ako, Tita Reg. Do saging kilig man ako kay iyay ba? O iyay, gapamati ka da. Do sa nagtindog man ang akong dulunggan sa nabatian ko ato. Kuntani, ikaw ang mangintulay, Tita Reg, nga makilala kag ma-meet ko man ini siya sa personal bilang isa man sa akong mga classmates sa KLP. Let's cross our fingers, walang imposible. Bisan talag sa nalang ini siya nagasulat, tita, pero hindi gid ako mahimo nga malipat sini sa iya. Miss G, good afternoon lang gali dira sa imo. I hope nga okay ka lang da pirmi, kag happy sa imong love life. I know nga always ka gid busy, pero enjoy lang sa pag-teach, kag hindi sagad patama gid ka ugtas kag stress, ha? By the way, ang i-share ko gali subong tita, bale,
ikawalo ko na ini nga entry kag nahanungod ini sa pag-igo sang kilat sa isa ka niyog diri sa amon uma sang nagligad lang nga bulan sang Hunyo. Hunyo 15 sang hapon, adlaw sang Domingo, mga pasado alas 3 sa hapon, medyo madulom ang kalangitan. Sang tion nga ato, ari ako sa balay, upod ko man si tatay, kag ang magulang ko nga babayi. Si tatay, ara sa may katre, lapit sa may lamesa, nga nagatok-tok sang niyog nga lahing, nga burubod niya sa iya nga manok. Ang magulang ko naman nga babayi, ara sa sala, nagapungko sa siya, kag nagakaon. Samtang ako naman, ari sa sulod sang kwarto, nagahigda sa katre. Samtang nga naga-review, kag nag-edit sang akon nga letter, nga inugpadala sa imong mga programa. Atong letter ko bala sa nagligadtita nga about sa isa ko ka friend nga katapos ang LGBTQIA+ community nga nagtaliwan tungod nga ginhalitan. Kay balan mo tita, sa cellphone ko anay una gina-type ang akon nga letter. Tapos, sa iluhon naman sa yellow pad para tawhay lang ang akon nga pag-edit. Kung may sala o kung may dapat pa ako nga idugang, pero subong, gina-email ko na tita. Bao, very good, kid. Diba? Mas mahapos. Igad ang akong manghod nga si Agot paagi sa email. So, gani nagpatudlo ako sa iya kung paano mag-email. And yes, mga kabombo, through email na ang ininga story niya. I am happy. So, ibalik nato ng istorya Tita Reg. Sang tion nga ato, sang kahaponanon, gulpi lang nga may naglupok nga puwera ti katunog Tita Reg. Lupok nga daw sa lata nga nagalagtik ang tunog pero masyado kasakit sa palamatinan. Sa palamatinan ko tita, daw ara lang sa may pihak nga kwarto ng daynanay kag tatay. Kinagahigda ako abi. Ang tunog tita, daw pareho bang may nahulog gikan sa mataas nga bahin kag amo nga impact sang pagtupa niya sa idalom kag naglupok. Pero suno naman kay tatay, sa may babaw kuno niya nabatian, sa may atop lapit sa may main switch. Ang sa magulang ko naman iya nga babayi, do sa may sagwa lang kuno sang berhas ang amon nga balay kuno niya nabatian. Kay lain-lain abi ang nahamtangan namon sa sulod sang balay Tita Reg. Sang pagkabati ko sang amo nga lupok tita, phone. Gilayon man nga naglaaw si tatay sa akon sa ibabaw. Sa tiyang agot bala namon tita. Wala siya kabalo nga nag-upod gali kay nanay, tukad. Hambal ni tatay, sari to kalagaw sa buklod, kag magpitik-pitik